Ang kanami sa ato na Diyos kay may mga panahon nga siya nag-aaway sa mga pakig-away sa iyang mga katawhan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagsungtungkad sa atong eleksyon sa eskwela sa Batikay, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masons na host sa siningatong programa ang Pagtuon Subong. Isa ini kay Ilonggo kung hiligay nun nga version sa aton Sabbath School lesson. Mga kauturan, kabay pa ang Diyos magkapakamayo sa aton. Ang akon nga upod mga kauturan, ang una inyo na permisya nakita ang aton nga din sa dormitory sa mga kalalakinan, kag siya man ang aton nga associate church pastor diri sa CPC, wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Luaya. Kag sa aton man madasigon nga nagapadayon sa pamati kag pagtan-aw sa isang atong programa, mayong adlaw sa inyong mga kauturan. Ang Diyos magapaayo sa aton. Yes, and that's correct. Kaduan akong pakilala mga kauturan. Sila mo nagyapon ang akong naupod sa ligad nga simana. Ang isa sa aton mga professors diri mga kauturan sa School of Theology, diri sa CPAC, wala sang iban, si Pastor Christopher Birian Luaya. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, Pastor Curo, sa tanan nga mga nagapadayon, nagasubaybay sining pagtuon, simulan nga pagtuon. Hindi ko gali malipat ako ng tamyaw ng mga kauturan dira sa Lakaron, kag ayungon ng mga churches sa Valladolid, Pastor. Yes. Padayon sila nga nagapamati sa atong That's correct. programa. Kadamo na gid sa aton nga mga nagapamati kag ako nalipay pastor nga ila ini gina tagaan importansya. Oo. Kaya ang kanami diri kanami kuno sa aton, and praise God sa aton nga mga punto kag manubo lang kay we are only about 30 minutes ang aton nga pagtuon. Kagamo man na ang aton nga kalawigon sa kada Sabado sa aton nga leksyon. Yeah. Mga kauturan, ari na kita sa leksyon 4, sining aton katapusan nga trimestre sa sining tuig 2025 para sa Oktubre 18 hasta Oktubre 25. The conflicts behind or conflicts. Ang mga kasuayon sa likod sang mga kasuayon. Sa hindi pa si Sir John Deloyd magbasa sa aton sadsara nga teksto, aton na naidoko aton mga ulo sa siningation Ginoo, iyari kami nagapalapit sa imo. Una bes nagapasalamat sang imo kaayo kag sang imo nga katutom sa amon. Opdi kami liwat kagamon inig natugyan nga pagtuon sa imo Ginoo. Pod sang balaan nga espiritu sa ngalan sa amon bugtong nga manunubos si Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Yes, and there's John Deloyd. Mga abyan, mga kauturan, ang aton nga sadsara na teksto makita sa Josue Kapitulo 10, versikulo 14, naghambal diri. Wala sing adlaw nga kaangay sadto, nga una sini, okon ulihi sini, nga ang Ginoo nagpamati sa tingog sang iyang nga tawo, kay ang Ginoo nagpakig-away tungod sa Israel. Yes, and that's correct. Sa hindi pa ko magpalayon mga kauturan, ako na mo i-remind sa aton nga nagapamati permi sa radyo K5, mga kauturan. Mabatian makita man kita sa YouTube kag sa aton Facebook. Ang aton nga address
CPCSDA Church ang pagtuon subong. Inyo lang na i-type mga kauturan, kag inyo na ni makita sa kada adlaw gid sa bugos nga semana. Kag sa aton nga mga nagatanaw sa YouTube, kag nagapamati mga kauturan sa aton nga Facebook, ara makita mabatian sa K5 News FM, mga kauturan, sa kada Biyernes ang gabi, alas 8:30 tubtob alas 9. Okay? Hari na kita, Pastor Chris and Pastor John Deloyd, sa lesson 4. Ang kanami bila diri kay sa siningation, ara na sila sa Piaks, ang suba sa Ordan. Nagligid nga Sabado, aton gitunan ang pagtabok sa Ordan. Ya kanami to sa mga punto na to nga daw hindi gid ko marabutay, kanami gid to nga daw gusto ko na nga pamatian mga kautuhan. Karon ara na sila sa Piaks ng Ordan. Okay. Ara na sila nagatapak sa enemy's ground. Wow. Okay, sa duta sa mga kaaway. Pero hindi sila hangaway. Ang ilayang mga ginadala, mga bangkaw, mga tirador. Okay. Sling. So, na hindi sila wala sila na train. Mga bata noon pa rin sila. Pero God commanded them. Attack. So, amo ni siya ang aton nga tunan, kag kung aton man dalom-dalom mo natong pagtuon, ang libro ni Josue daw libro sang kaway. It's a book of war. Yeah. Yes, sa sini nga semana, Pastor Chris, ano ang aton nga makita dali? Ang sasaran nga teksto, Pastor Tomado at Pastor Coro, nagsiling nagapakig-away tungod sa Israel. Ang Diyos nagapakig-away tungod sa Israel. So, may issue diri nga kinahanglan naton i-resolve. Ini ginatawag nga ang aton gali nga Ginoo ginalagad, warlike ba? Warlike, siya ang nagasugo nga, o siya ang nagapamatay. Oo. Okay, siya ang nagapamatay. Just imagine, suno pa sa atong nga teksto, the Lord fought for Israel. Siya nagapakig-away tungod sa Israel. In fact, ang obrahon lang sa Israel is magsalig lang sa Ginoo. Ang Dios amo ang magauna sa ila. Bisan ang pagkaguba sang wall sang Jericho, it was not, hindi to siya tungod kay pursado ang Israel. Tungod to sa bulig sang Ginoo nga amo ang nagpa-collapse sang wall. So, ang issue karon is paano na naton ma-reconcile? Yes. Ang ining issue nga aton nga ginaalag ng Ginoo warlike. In fact, nagsugo siya sa Bible nga hindi magpatay. Ano ang may question diri sa kuno, may question diri sa aton nga leksyon. How is it possible to reconcile the image of a warlike God with his character of love without diluting the credibility, authority, and historicity of the Old Testament? So, paano natin ma-reconcile na? Pastor, amo na ang isa sa mga atong tunan sa sininga semana. Yes, Sir John Deloyd. Pastor, no? Pastor Baya, aton ni sugdan mga kauturan, no? Aton ni kaluyan, apud sang Ginoo, aton ni masabat ng mga pamangkot, kag mga pangutana. Okay, and that's correct. May excited na ko mga kauturan to explore ang aton nga pagtuon. Paano naton ini mabalansi nga siya Dios nga nagsugo, pamatyon nyo ang tanandra sa nga katawan sa kanan. Kay inyo na duta, inyo dra kamo magapuyo, kag ti siya man Dios ang gugma. Paano naton ina mabalubalansi mga kauturan? Okay, Sunday, Commander of the Army of the Lord. Wow, kanami sa mga punto. Okay, sakto gina. God is a warlike God. Kag siya gani ang commander. Ano di ang natabo, Sir Gerald Deloyd? Ano di ang quandary, ang background sini? Nga makita naton sa Josue 5:13 tub 15. Dari mga kautoran, no, mga abyan, pastor. Sang time nga si Josue, ara na sila sa may Jericho, nakakita siya sa isa ka tao nga natingala siya, ipamangkot niya
sino ka bala? Ano ka? Upod ka bala namon? Grupo ka bala namon? Or para ba ikaw Kontra gabulig bala ikaw sa amon? Or kontra ikaw sa amon? Hambalya nga, hindi ako kontra, kundi I'm for you. In fact, I'm the commander of the army of the Lord. Diri na siya makaturan sa Josue 5:14 at tracing ito sa 15. Naghambal ni dari ang angel nga ini nga hindi lang ako para sa inyo. In fact, I am the commander of the army of the Lord. Diri makita naton mga biyan sa aton lesson nga ini nga nagpakita kay Joshua. Isa ini ka divine being. Hambal sa aton nga lesson. This was the pre-incarnate Christ nga wala pa siya nagpakatao diri sa duta. Amo na sa pastor ang Yes, and that's correct. Yes, sir. Pastor kanami isang introduction niya sa iya kaugalingon, commander of the army of the Lord. Kaya ako na-realize, ginabasa-basa ko ang lesson naton. If he is the commander of the army of the Lord, in fact, ginatawag siya commander of the unseen. Yung mga hindi nakita, kay ang mga angel wala mo na hindi na makita mo. Siya ang commander sa unseen, mga hindi makita, ang mga beings. Kag ina naga-refer sa kay, does not mean kung commander siya, angel man siya, kundi commander siya sa mga angel, sa mga unseen. Ang may apat ako ka-realizations ni Pastor Yes, nga commander of the army of the Lord. Una, we are never alone in the battle. Number one, kung wala kita atong nga kabuhi nagapadulong ta sa kanaan man subong mo. Kag while nagatabo kita, okay, nagatabo kita, nagapanglakaton kita, wala kita nagaisahanon sa aton paglakat. Amen. Yep. Okay? May upod kita, ang commander naton ara. Okay, ara. Ikaduha, the battle belongs to the Lord. Yeah. Di ba? Ang battle, iya sa Ginoo to ang kwan. Kag ang ikatatlo, his defense is both personal and cosmic. Kag ang ikaapat, assurance of final victory. Kung siya nga ang commander, sigurado gid. Daog na yan. Amo na diri ang implications sa kung siya ang commander, daog ta. Ano ang aton nga kabalakan? Daog ta. Ara siya. Kung siya pustahan ay pagpustahan na sigurado daw. Yeah. May punto man ko, Sir John Doled and Pastor Chris. Saan pumangkot ni Josue? Okay. Who are you? Okay. Are you with us or against us? Okay. Siling sang inakita niya nga tao nga no, neither. Okay. Hindi man ako dira, hindi man ako sabiyak. Okay. Pero ang punto dire nga ako nakita nga kung ano gibala si Josue. Kung ano gibala siya, he is on Joshua's side or Joshua on his side. So, ang punto diri nga, ang kinanglan nga talupang do ni Josue, nga ikaw upod sa amon. Hindi kay kami upod sa imo. Okay, ang sabat sang angel, nga ikaw magupod sa amon. Kay ang aton commander, and that's the point. So, wala siya ginsabat nga kung ano, are you against us or are you with us? But the answer of the angel, you will be with us. And that's correct. Kaya amon to hambal mo kina, nga kung kamo upod sa amon, siling sang angel, sigurado may kadalagan. May kadalagan, okay. Hindi kami makupod sa imo. Hindi man kami kontra nimo. Pero you must be with us. And that's the point. Okay. Sige. Yeah, okay. So, sa aton Monday, War in Heaven. Wow, amo na ni siya. Ang siguro ang aton na matulot tipsingan why God is a God of war. On the perspective of the conflict of the ages. Yes, Pastor Chris. Unang atubangon naton point is we cannot question God. Di natin pwede siya ma-question na amo na ang iya nga ginahimo. Pero, kinahanglan may baluan natin nga ang iya ginahimo is always connected with justice. Yeah. Okay? May justice dira. Kay,
sa ngakon nga natalupangdan, Pastor, God's war, ang God's war kuno is never for dominion or revenge, but to defend righteousness and limit the spread of evil. Kaya kung hindi ito paghimuon sa Ginoo, wala makuan ba ang iyang plano ano term sila sa upangan, okay? Kag ay kaduha, when God fights, it is holy warfare. Kung masiling nga kita nga holy warfare, it is rooted in righteousness and mercy. Na wala man to dayon ginpatay ang mga Canaanites. Gintagaan to sila 400 years. Para maghinulso sila kung ma-realize nilang hindi na ilalugar. Pero wala sila nagapamati. So God has given them time, mercy para sa ila, pero wala man sila nagpamati. So ano himuon sa Ginoo? Yeah. So mo na bala ang reason dira kag ang ikatatlo diri nga akong lista, actually damo di sa tatlo lang, limit lang naton sa tatlo. God warlike acts were expressions of His love in a fallen world to protect, to purify, and to preserve the plan of salvation. Yes, and that's correct. Muna ang kuan nga masiling nga warlike, iti part na siya nga plano. May ara plan of salvation nga kinahanglan ma-involve ni siya tanan, pero hindi gihapon mo question ang iya nga love. Love gihapon siya, pero amo na ang kalibutan hindi lang kay hasta love, kinahanglan i-combine mo ang justice. It should be coupled with justice. Kag magbalanse pa sa. Okay. Masiling naton nga is a God of war. Okay. In the sight of the unjust, He is a God of war. Pero unfair sa mga righteous. Kay ti sila yan nagmatutom sa Ginoo. Whereas Arya nagkontra sa Ginoo. I-tolerate lang sila, hindi sila asa kanami to sa imong punto nga God has given them ample time. Amo ni siya. Si Lucifer naggintagaan sa Ginoo sang freedom of choice ang iyang mga creation, the whole universe, including Lucifer. Pero si Lucifer nagsupak. So hindi man nga sila nga tungod nga God of love siya, iya lang to ibilin si Lucifer sa langit. Kundi iya gintagbong, iya ginhulog, ginpagwaya sa langit. And that's the point nga makuha naton nga ang Ginoo, a day will come, He will be a God of justice. Sa pagpadayon Pastor diri sa Monday lesson, War in Heaven, may mga pamangkot, ano ba ni klase nga gera? May mga espada bala ini. Mga kauturan, this was a war of principles daw sa ideology bala. Sa ilang pagpili, sa ilang pag-choose kung sino ilang simbahon. Diri nga tayo mga kauturan, so Lucifer, the most intelligent, the most beautiful, the highest ranked angel chose among the created beings, among the angels, chose to rebel against God. In fact, mga kauturan, gitagaan ini siya sing time nga maka-hinulsol. Apan mga kauturan, nagpadayon sa saya nga evil plan nga gusto niya nga maging labaw pa sa saya nga manunuga. In fact, mga kauturan, aton makita mabasa ini naton sa Isaiah 14, Ezekiel 28, ang batasan sinisang mga king dere sa Tyre nga ginanggid sining character man sining ni Lucifer. Gusto ya maging self-sufficient, proud. So pakig-angay ini, gin parable siya kumbaga mga kauturan. And in fact mga kauturan, ini nga mga these rebellious heavenly beings, kay si Lucifer mga kauturan, upod yaman tong 1/3 sa mga anghel sa langit. Correct. This was actually gusto nila ipakita nga ang Ginoo hindi siya a God of love, nga God of force siya. So amo ning gusto ipakita sang yawa mga kauturan. Ini nga gira naghalin sa langit, naglabot diri sa duta. And we are all affected mga abyan, mga kauturan. So that's why Pastor Chris, a day has come. Nga ang Ginoo, tagaan ka mo panahon
Ti way makamo ginirusol, a day has come that we have to eradicate you. Ti amo na gatanaw mo na nga ini ya nagatanaw man ni sa aton sa katapusan. Nga sa pagbalik sa Ginoo, tinahan niya gid siya. Ang hindi mga iya. And that's the point. Ang akon ba ni nakita nga gamay lang ni nga punto. Ito sa atong leksyon, it mention about Isaiah and Ezekiel. Sa Isaiah nakakita sang ruler o sang Babylon, king of Babylon. And then si Ezekiel nakita sang king of Tyre. And they are all referring to the same person. Mga dito sa langit sa una, sa hardin sang Eden, nga siyang nag-tempt sa kay-Adan kay Eva. Dito sa langit siyang nag-representar sa duta. It's all about Lucifer. No, nga a day will come nga siya gid pagapinahan. God will not allow nga tolerate throughout eternity. God has given them ample time. So amo to yung punto kay na Pastor Chris na miyan ko. A day has come for the Canaanites to remove and to get out of the land. Ngagin saad sang Ginoo sa iya mga katawan. Kag hindi lipot ang 400 years nga almost 500 years ang ginhatag sa ilang time. Hindi to siya lipot nga they have been given an ample time, enough time to really think about sa provision nga ginhatag sila. Pero wala sila. Amo man sa aton, we are given freedom of choice. Yes. Kung di ta magpamati, ikaw ang mag-grip ka sa imong desisyon, pero consequence sa maayo nga pagpili is maupon mo ang Ginoo pagbalik yan. Pero kung di mo siya pagpilion, mo to matabo sa imo, di mo siya maupon sa throughout eternity. Kami ba lang mga Ilonggo? Sorry lang sa inyo, pero at least Ilonggo na kamo. Kami Ilonggo, may ara kami hulubaton. We have a saying nga maabot kid ang panahon nga ang gantangan kalison. So, a day will come that the mission will be clean. Daw mo na sa mga Cebuano, no? Yeah. Kalison man ang gantangan, no? So, God has given ample time to Lucifer. And that's it. That's why he defected himself as a god of war, as the commander of the army of the heaven. Kaya a time has come for him to really fight for his people. Yeah, Lord is a warrior. The Lord is a warrior. Pastor Chris, do you have something to share? Ang nakita ko lang dire, when it comes to decision, no one can stand on neutral ground. Di ka pwede magsiling ang Ginoo, pwede lang sa tunga ko. Kay para wala sing maglain sa inyo duha. Si Satanas di man maglain sa akon, si ikaw di ka man maglain. Pwede ba nga ara lang ko sa neutral? Di na siya pwede. You have to side. One side. You have to either choose yes or no. Yes or no. Good. Kay ang good and evil. Kay nga maintindihan tanan nga mga historiador sa atong lesson. When we understand nga in the world at this time there is that controversy, great controversy between good and evil, between Christ and Satan. Wala lang na siya nag-involve sa sininga duta, it involves the whole universe. Okay, maintindihan ta na siya kung mabalaan ta inang great controversy theme throughout the Bible. So in choosing which side, there is no neutral ground. Yeah. Wala sang neutral. You have to side either yes or no, Christ or Satan, black or white, wala sang in between. Okay. Yeah. Ang akong di before na ako natag sa mo, Pastor John D. Ang akong di rin nakita, Pastor. Nga ang Ginoo ba lang. Nagabot ng panahon. Nga ang panawagan sa mga ituhan, sa mga Israelino, nga halin sa mga slaves sa Egypt, nabatian sa Ginoo. God has already, the appointed time has come. Nga pamatian na sa Ginoo ang iyang mga katawan, nga nagabalakhuon, nga nagka-cry dito sang salvation, sang relief, nga makuha sila from slavery. God has answered their prayers. Okay? And after that, nabalance ang Ginoo nga wala gid mahimo ang Israelinon kung iya tugutan nga mag-away sa ituhanon. That's why siya amo ang napag-away sa iyang mga katawhan. No. Na tiamo man ang panahon, Pastor. A day will come nga sa aton pagka-slaves diri sa duta sa sala.
Dutan o salas masal anon nga duta. A day will come. God will hear our cry. And wala kita mahimo because grabe ang power ni Satanas. But God will fight for us. Oh, Sir Jandelina. Gamay ra diri nga context mga kaautora, no? Sa ancient Near Eastern war ideology bala, when nations fight against each other, they believe nga It is a fight of gods. it's the fight of their respective gods, of Kung sino their ang gods. most Oo. powerful god. Kung sino ang powerful gods. Ang mga ginatabo dito mga kautoran sa Egypt nga sang time nga naghatag ang Ginoo sang mga plagues, it was actually a pagpakita nga Powerful. ang ilang mga Diyos Wala mahimo. wala mahimo sa Diyos sa mga Israelites. So mga kauturan no kanani no, the lesson is telling us that God was so serious when it comes to sin and idolatry. Yeah. Kagamo ni siya ang concept sang pag-conquer sang Kanaan. Ti ang mga Israeli noon, hindi are na trained soldier. Kung sila lang makigaway, pabayaan sila sa Ginoo, wala gid sila mahimo. Kumalingking lang sila sa mga Kanaan noon. Madagko. Mga dagko. Mga baryo. Sila sa mga 10 spies nga hindi naton makakuan conquer kay dalagko. Ang ilang city fortified, may mga pader nga dalagko. Kadalagko sila, they are trained, but at least lang sa Ginoo Joshua move forward. Oh. Because I will fight for you. This is not your battle. This is mine. Gani. Inyo ni siya. Okay. Ang inyo lang, ano lang kamo, just be ready and upod sa paggagaway. Okay. Sa Wednesday, Pastor Chris. Murmuring ang kuan diri. Yeah. Nanamian ko sa question, how might murmurs impact our lives today? Yeah. Iti ang mga tao sang una, bagot-butan gid man ang mga Israeli Yeah, pastor. so, Grabe ka bagot-butan. Pero gusto ko, di ko magkuan dito, gusto ko i-apply subong kung ano ang mangin impact kung sige kita bagulbol. Kumod. Sige kumod. oo. Okay. Ari diri sa akong nga list. Number 1, murmuring erodes faith. Wow. We focus on problems over promises. Yes. Munang impact sang murmuring. Ikaduha, murmuring spreads negativity. Wow. Uy, negative. Negative ang imo nga Pwede, way ka na kita sa mayo. Kaya nagkumod gani kay way ka na kita mayo. So naga-spread ka sa negativity. So murmuring spirit is contagious. Silingon nasugiran mo ang isa sugid man sa isa hasta nga maglapta na. So di na maayo. So negativity. Katatlo, murmuring blocks blessings. Di ka ma-bless tungod kasi ka bagot-bagot, sige ka kumod. Kag murmuring misrepresents God's character. God's character. Amo nang apat nga na kita ako impact sang murmuring pastor. Kaya amo ni kakumod sila. Common sila. Amo nga ning rason nga nadugayan sila magtabo kay tungod sa ilang murmuring. Gani o. Kaya iti ang atong leksyon nakambalikan namin isang punto diri. Nga ini tani nga pigaway, wala hindi ni tani sila among maaway mo. God will fight for them. Apang kay kumuran sila. Ti ang Ginoo nag-allow sa ila nga sige away ka muda. Hindi na tani sila gid nga sila gid mangamot. Padito sang Jericho. Hindi to sila nangamot, it was God. It was God. Pero there are times nga sila gid nangamot para sa bato nila sa ay. Sila man kagamay. Ti sila ayaw mo nag-away, perde sila. Perde sila. Ti supposed to be they will not engage in fight. God will fight for them. But because of that sin of murmuring, okay, amo tong apat nimo karason kanami nga nadula ang ila pagsalig sa Ginoo. Ti sila sa Ginoo sige kita naon ta away ka mo na. Budlay mo kumon kali. Ti ginpakita gid sa Ginoo nga without him they cannot win the battle. Yeah. Sir Jandy. May nakita lang ko diri pastor no sa Wednesday. The Lord will fight for you. Kanami lang sang mga promise bala sang Ginoo. Hambal sang Ginoo, do not be afraid, stand still lang and see the salvation of the Lord. Nagapakita hindi ba lang you have nothing to do. Salig lang gid kay I will fight. Amo na sa aton pangabuhi mga kautoran. Ang lesson diri ako nagkuha, hindi kita magbalaka, hindi kita mag-do our own thing. Not by might nor by power but by God.
Wow, ubos ng panahon ta. Ubos na gid. Ubos. The second best option. Pastor, just 1 point diri. And then, including your last time. Okay. So, akong last nga point there is a second best option. Kung nakita. Ginsulat ko para di ko malipatan. Yes. We do not need to fight in order to gain the promised land. Yes. The Lord will fight for us. All we have to do is to trust Him. We need only to be still. Wala na akong nga makuhan, Pastor. Di na kinahanglan nga we have to fight. God will fight for us. He is our commander and He will fight for us. And He is assuring us of victory. Yeah. Sergeant Delight. Mga kautoran, no, mga abyan, why does God allow killing of His people's enemies? Amo ni debela ano daw nga or like insabat na gid ni naton ni Pastor Tomado Pastor Waya, pero mayroon lang ko gusto i-add mga kautoran. It's because God hates sin. Yeah. And for the advantage of his people. That's why He allowed killings of His people's enemies. So mga kautoran, no, kung may ara ba lang something or someone nga against sa plano sang Ginoo katuyuan para sa iya nga church, sa iya mga katawhan, sa community, sometimes He allow pain para lang ang iya katuyuan amo ang matuman. Mga kauturan, natural ang Ginoo madampig sa iyang mga katawan. At ang iyang mga katawan nga nagsakripisyo sa pag-alagad sa iya. Mga kauturan, sala ang pag-una-una nga ang Diyos iya itolerar ang sala tob-tob sa walay katapusan. No. He will not be a God of love if that is the case. Love has a limit. May aragid limitasyon. Kay gusto sa Ginoo ang tanan maluwas. So that's why, pero kung hindi kita gusto mga kauturan, katulad sang paglusob ni Josue sa Kanaan, nga iyang ginpamatay ang mga katawan sa Kanaan, the same with us in sa panahon sang katapusan. Nga ang mga wala, nagpati sa Ginoo, God will eradicate. God will punish them and give justice sa mga katawan nga nagsikripisyo sa pag-alagad sa iya and reward these people, His children, life eternal. Amen. Amen. Mga kauturan, sa hindi pa si Pastor Chris magapangamuyo, ako na nailiwat pasalamatan. Ini ang atong mga sponsors. Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, ang mga magulutod, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, ang mga magulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo, Ilumer, Sister Antipas Piedad, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Marlubel Heruta Lurin, Ladil Labalan Gascon, Helen Barbasa, Dr. Leopold and Ma'am I.B. Hope Balijong, Fi Midon and Ido Vandes, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Doctors Irwin and Ruda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, and Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Rebies. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Magapangamuyo kita, amay nga langit nun, Diyos nga gamhanan, ang kapitan sa amon tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kabay pa o Diyos nga inipagtuon namon, kahatag sing kalamdagan, pag-usisa, sang imo kabubuton, sa tagsa-tagsa sa amon. Ang istorya sang Kanaan, istorya man namon subong, kami gapadulong sa langit nga panaan. Yes, Lord. Nga Kanaan, kabay pa o Diyos nga ikaw among magauna sa amon. Patawara kami sa among mga sala, Ginoo. Tungod lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.